diseases santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable ukon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band.
kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas and a Happy New
seen, and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time. 5 minutos na nakalipas sa tak na 2:00 sa hapon. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpulamati. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Huwebes. Petsa 6 na kita karon sa bulan sang Enero tuig 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpanamati? Kamusta aton si Masuki? Sa mga nakatuni na sa aton sininigasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo si tagsa ka radyo. Ang radyo kaangay sini mga kabombo, no? Ang poderosong radyo, no, kaangay sa akon sini iyang wala nga bahin sa gihapon nagapabilin nga poderoso. Rason ko nga ang may ara kita sang 630 kHz, no, 630. Sa malabutan sa aton si pagwaragwag, hello, and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome, gina-enjoy kita, pinagi sa aton sining live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com. Sa liwat, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Ang official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Siyempre pa, sa mga naga-enjoy man dila karon sa aton siniiyang crystal clear nga live audio streaming, pinagi sa aton siniiyang Bombo mobile app sa aton sinitag sa ka-cellphone, no? Ang imo baladira nga cellphone kaangay sini may ara baladira sang Bombo mobile app na download nimo ang imo sa cellphone sang Bombo mobile app. Aber download din na ninyo ina agod nga mangin kompletos ricados, no? Wa gid problema bisan diin ikaw magkadto basta ang imo sini nga cellphone may ara sang Bombo mobile app na well equipped, embedded,
makapamati ka sa aton sining mga programa, no, sa adlaw-adlaw nga tanan bisan diin ka magkadto bastang cellphone nimo ara kag well equipped na downloadan sang Bombo mobile app. Kaangay sa aton siniiya nga DYWB Bombo Radyo Bacolod, no mabatian din ang aton siniiya nga mga programa. So wala labot sa aton sining nga Bombo mobile app mga kabombo, ara na kamo dira sa aton sining nga Facebook, sa aton sining nga Facebook Live. Hello and good afternoon sa tanan dira nga nagalantaw na sa aton si Facebook Live. Mayong hapon. Syempre sa aton sining nga YouTube channel. Pwede kamo ya kalantaw sa aton sining nga YouTube channel mga kabombo, no? Ang aton sining nga YouTube channel kung ara na kamo dira sa Bombo Radyo Bacolod, no? Ang aton sining nga YouTube channel ara gid kag kung ara na kamo dira galantaw kamo sa aton sining nga YouTube channel, pwede ninyo nga ma-like, share and subscribe, and don't forget to hit the notification bell below. Okay, nakita dira mga kabombo sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Daw na mag-uhan ako sang tingog ko. Na anong tingog ko? Do hindi man ni amo. Sige siguro sa aton siniya nga high-tech nga mga ano diri nga mga technologies, no? Daw na nabian man ko kay daw ka kanubo, nga daw ka baho. Ang tingog nga ni Miss Jazz medyo may pagkatingil man, pero susubong ka na migid sang akon siniiya nga tingog mga kabombo, no? I hope you are enjoying there. Subong adlaw, pet sa 6 sa bulan sang Enero tuig 2022 ang aton siniiya nga bagong tuig, no? Nagaamat-amat na kag kabay pa mga kabombong aton siniiya nga pagpangabuhi diri sa kalibutan, no? Ilesta ang pagbatsyag bala sang fear, no? Ang pagbatsyag sang mga apprehensions sa kabuhi, no? Ang mga problema naton medyo anyway naanad naman ang kita sina, no? Sa aton siniiya nga ang aton siniiya nga mga problema, no, sino lang ang wala sang problema man tanan kita. So therefore, since nga dugay na kita nagahagi sang problema, dapat anad na kita, no, kung sa ano pa bala nagapabigong na lang, no. We are already calloused by it. So kinanglan ano lang ni pagros sa korason mga kabombo, no. Magpakabakod lang kay tanan nga mga problema diri sa kalibutan. Wala ini gen hatag sang Dios sa aton ang ini nga mga problema kun wala ini iya sang solusyon kag kun hindi naton madala ini, no? Amo na yang promisa sang Dios sa aton nga hindi ko kamo paghatagan sang problema nga hindi ninyo madala. Subot silingon ining tanan naton nga mga problema madala naton. May mga solusyon gid, no? Mga pagtilaw lang nini, no? Mga trials in life, mga kabombo. So kinanglan magpakabakod kita mga kabombo, no? Sa panibagong tuig, damo pa January pa lang mga kabombo. So kinanglan na ano kita hugpong kusog kita. Agod nga mangintayuyon ang aton siniiya nga pagpangabuhi adlaw-adlaw nga tanan, no? One day at a time, no? Namiagi ko na sa ambahanon nga, one day at a time, Lord Jesus. Kung nasubong daw, or kung kahapon daw medyo masulusundol ka daw kadamo sa mga ano, no? Mga apekto sa imo, may mga pressures, etc., no, to the point nga naga-wonder ka nga, did I make a mistake, no? Did I make wrong with what I'm doing, or nahimo mo sa imo sa kabuhi nga amo na, no? Arab lang daw nag-wonder ka lang. And eventually naka-apekto sa imo emotionally, naka-apekto sa imo mentally, no? Ang imo siniiya nga bugos nga bugos nga personalidad, especially ang imo sa feelings sa apektuhan
pero sige lang, amo ginaiya, no? Pagkatapos ng kagapon, subong bag-o naman nga adlaw, no? Today is another day, and today is another day with another hope para sa aton tanan-tanan. Amo ginayang kabuhi, no? So, aton ina nga taga-atubangon nga may dako nga pagsalig sa mahal nga makaako because He is in control, no? He knows what is best for us and He has plans for us, no? May plano yang Diyos para sa aton. Ikaw, dira, ako, tanan kita, no? Palangga kita sa Diyos, tanan-tanan kita. Kay obra maestra na kita. We are masterpiece. We are God's masterpiece, no? Kada isa sa aton niya nga may plano. Wala sang palagpat ko nga ang ari ka diri sa kalibutan, no? Wala sang wala sang pinalagpat ko nga ang ari ka diri sa kalibutan. May plano kag may rason ang Dios para sa imo, para sa akon, para sa aton tanan-tanan. You put that in your mind, no? Dapat amugin na you bear that in your mind, no? Bear in mind that your life here has a purpose, no? May ara gid ako ya purpose, may ara gid ako ikaw ya papel. May ara kita kada isa-isa sa aton papel sa sininga kalibutan, ang kalibutan nga puno sang luha. Okay? O, sige. Magpakabakod lang. Amo lang ginayang aton siniiya nga, magpakabakod kita kay ang aton siniginasandigan nga Dios ya dako-dako, no? So, initanan niya mga pagtilaw lang ini. So, all we have to do is to bend our knees every day and pray, Lord, have mercy. Lord, give me your grace to face life today, to face life's trials today. Oh, every day amo lang na dapat kay kada adlaw-adlaw ya nga tanan niya basi amo lang niya aton sini katapusan, no? So let's make the most of it, mga kabombo. Adlaw-adlaw dapat himuon naton ang tanan-tanan para nga kun kwaon na gid man kita sang Dios, at least, no, we did everything, no? Pero kung natagan pa kita sa Diyos nga more years, so thank you, Lord. Salamat gid kay buwas ara ka pa, sa madason nga adlaw ara ka pa. Buot silingon, may plano ang Dios para sa akon, para sa imo, para sa aton tanan-tanan. So, sa gihapon, Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Sunod pa sa aton siniiya nga Happy New Year ambahanon, greetings, no? New Year greetings naton ambahanon. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! May Christmas pagali, no? Merry Christmas! Merry Christmas and a Happy New Year! So, panibagong tuig, panibagong pag-asa, panibagong paglaom. Ang aton sining mga agyan, pwede gininyo ipaambit diri, mga kabombo. I-share, pinaagi sa aton siniiya nga email address, email sa aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, ang aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man sa aton siyang Facebook page. Ang aton siyang Facebook page, mga kabombo. Of course, ang Bombo Radio Bacolod, i-private message, pwede man at the same time, mga kabombo, no, sa aton siyang Facebook Messenger. Ipadala, may promo man o kung wala, may premyo man o kung wala, importante, makashare kita sa aton siniiyang nga makasaysayan. Agod, mangin mapuslanon ini. Mangin mapuslanon aton sininga kahapon nagid lamang. By the way, sa sininga hapon ang aton sininga letter sender, nagapakilala lamang sa kay Ava. Si Ava is 29 years old, taga Banwa sang Calatrava. Aton ina nga pagbasahon dugay-dugay ang true to life story ni Ava sang Calatrava. Iyari ani mga kabombo nga aton sinipang bukas nga bahanon para gid sa inyo tanan. Of course, produkto sang Bombo Music Festival
2016 edition. Ang ini nga bahanon gin-compose sang taga syudad sang Bacolod. Abi ninyo si Sir Edgardo Miraflor lang ang naging famous sa aton si Bombo Music Festival nga nadala kag nagdalalaog ang iya sini nga mga ginpaambit nga mga ambahanon, ang iya sini nga original compositions. You know what? May ara pagid ang aton sini nga kasimanwaman taga syudad sa Bacolod, si Justice Marie Canoy sang Bacolod City. Ang iya sini nga composition ato balang tahom-tahom bala no again interpret ni Cookie Zamora. Hindi man maasi-asi si Cookie Zamora nga interpreter sang ambahanon again composed si Justice Marie Canoy sa Bacolod City, kay naging vocal coach ni kag of course no sa famous nga tawag ng tanghalan, ara man siya kag damo ni ang ginintrahan ni Cookie Zamora nga amo ang interpreter antes pa man ganing kilala siya no, naging interpreter siya sa Bombo Music Festival 2016, no, naging pili ni siya ni Justice Marie Canoy sa Bacolod City nga amo ang composer sa ambahanon Ikaw na Kaya. Dumduman nyo? Wow, wow, wow. Hindi natin maiwasan na magmahal na ng bigla. Puso ay sunod-sunuran lamang sa kanyang kaba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Ikaw na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawakas. Dumduman nyo? So here it is mga kabombo, ang aton si pabukas nga bahanon. Ikaw na Kaya, gin-compose sa taga Bacolod nga si Justice Marie Canoy, gin-interpret sa famous na karon nga si Cookie Zamora.
Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Dugay-dugay ihatag nato na aton sining ginapabugal nga bahanon ikaw na kaya sang taga Bacolod nga si Justice Marie Canoy, in-interpret ni Cookie Zamora. No? Medyo mapilalang kita diri ka mga technical difficulties, mga kabombo. So, sa aton sining mga may abilidad dira, no? May God-given talent. Hindi nyo gid pag tagua. Kay kanugon ba yan, no? Kung tagu-taguon, tati sino ang maka-apresyar sina, no? Sino ang matandog sa matandog ang tagipusoon sa espesyal nga pamaagi, no? Mga kabombo. So, compose na kamusubong, who knows, no? Kung okay na ang aton siniing nga sitwasyon, kabay pa, no? God's divine intervention, mangin okay ang aton siniing nga sitwasyon nationwide and the whole world, no? Magapadayon ng aton siniya nga pag discover sa inyo sini nga mga God-given talent, no? Ang Bombo Music Festival pinaagi sa aton siniya nga tuigan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga beautiful original songs, mga kabombo, no? Kaangay sang ambahanon ni Miss Justice Marie Canoy sang syudad sang Bacolod. Dugay-dugay aton ina nga ipabati, mga kabombo. Okay? Ati sige. Magabuya ako anay sang pila ka mga matahom, o kung matahom, magabuya ako anay sang pila ka mga pahanumdom, mga kabombo, mga pahibalo, kay aton ina nga panumbalikan ang bahanon, ikaw na kaya. Pagkatapos, ginamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 31 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. Pabalik na kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. By the way, sa aton siniiyang mga suki, no, dugay-dugay aton nila nga pagabasa ng inyo siniiyang mga comments and greetings. Sa gihapon niling inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. Ari anay ho para nga makompleto nato ng aton siniiyang palatuntunan. Here it is mga kabombong aton siniginapabugalged. Taga syudad sa Bacolod ang nag-compose sa sining mahanon Ikaw na Kaya produkto sang Bombo Music Festival 2016. Gin-compose si Justice Maricanoy, gin-interpret sang famous na karon no nga si Cookie Zamora, Ikaw na Kaya. Minsan ng isang simpleng ngiti ay mayroong
biglang tumigil ang lahat. Ikaw ay pamasya, ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang ibang magagawa kung tunay at tapat ang ngiting inalay ng puso ay di magwangkas. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang ibang magagawa kung tunay at tapat ang ngiting inalay ng puso ay di magwawakas. Ikaw na kaya mga kabombo, produkto sang Bombo Music Festival 2016. I hope nagapamati si Miss Justice Marie Canoy nga taga syudad sang Bacolod, no? Kinapabugal tagid produkto sang Bombo Music Festival 2016 kag taga syudad sang Bacolod ining si Justice Marie Canoy. Tahom-tahom, no? Naga-upod man kanta gani si Edwin Gosiauco, ho? Edwin, nanamian gid si Edwin Gosiauco sang aton siniya nga ambahanon ikaw na kaya. Edwin, no? Abi magkulo kanta man ikaw, Edwin. Ikaw na kaya Ang aking hinahanap. ang pagkatagal-tagal ko na pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat pagmamahal na alay ng puso ay di magwawakas. Para gid na sa aton sini nga mga pinalangga nga mga kabombo, ulo enjoy kita diriya sa aton sini nga lighter side of the program. Sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, of course, ang kahapon lamang Ay mayroong dala. si Brilliant Waps Nicole, Miss Jazz Pagreet, sa kay Nanay Luz Rubino sang Talisay City. Always gid siya nagapamati. 24 hours ang iya sini pagpamati sa inyo sini iya nga stasyon, ang Bombo Radyo Bacolod. Brilliant Waps Nicole kag si Nanay Luz Rubino sang Talisay City. Good afternoon. Si Bulacan, Nita Villagracia, may hapon, Miss Just Lipay na naman ako. Nakita ko naman ikaw via Facebook Live. Nabatian ko naman ang imo tingog. Daw ara lang ako dira sa Negros. Kung makabakasyon ako dira, magabisita ako sa imo. God bless, Miss Jazz, and good luck sa imo program. Diin ka subong, no? Diin ka subong Bulacan, Nita Villagracia, no? Si Nita Villagracia, Bulacan, diin ka subong man. Rodeline Serrano Balongo, Happy New Year, Miss Jazz. Happy New Year from us here sa inyo siniyang pamilya diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Rodeline Serrano Balongo. Si Mami Ana Sinoro, good afternoon.
Carl Alfred Sola Hamadre. Good afternoon. Salamat si imo Carl, kag sa akong lola nga si Evelyn Sola. Medyo may pagkabuyong ni si Carl, no? Ang yan sining mga mensahe, ya, daw malamho ka bala. Carl, hello lang dira sa kay Lola, no? Lola Evelyn Sola. Si Rose S. Alohipan, good afternoon sa imo Rose Alohipan. Ara gid siya ho nagalantaw gid sa aton siniyang kahapon lamang program via Facebook Live, no, sa kay Rose S. Alohipan. Brenda Rodriguez, Miss Just enjoy naman kami pamati watching Facebook Live sang Bombo Radyo Bacolod. Thank you so much, Brenda Rodriguez. And of course, sa kay Nelly Gonzaga Oliveros. Nelly, good afternoon. Happy New Year sa imo, Nelly. Salamat gid sa imo siniyang pagpamati always. Yeah, Miss Jazz, very nice song, Miss Jazz. Salamat gid, no? Naka-relate gid ko sining ni Nelly. Good afternoon, Miss Jazz. Nice song, naka-relate gid ako from Nelly Gonzaga Oliveros. Kag si Ami Loke Mesahon, good afternoon sa imo, Ami. Kag kay Mami Ami Nalagon, good afternoon sa imo, Mami Ami. Sa kay Tuto Sky, sa kay Romel and Joanna and her husband. Good afternoon. Philippine Standard Time, 41 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Yari-yari mga kabombo ang aton si pagtuki, no, sa pila ka pinanid sa maragta sa aton siniyang kalibutan, no, diri sa aton sini kahapon lamang today in history. Syempre, no, sa tagsaga mag-abot sang petsa sa 1 Enero dumduman taya ginatawag din naton dayon nga Three Kings, di ba la, no? Subong nga adlaw Enero 6. Kay although nga as time passes by, do naglain na ang mga dates, no, depende sa pagtuluhan, naglain na, pero traditionally ang January 6, no, base sa aton iya namatan nga ginaselebrar subong, no, Enero 6. Amo ni siya, no, may ara kita dira sang pila ka mga graphics. Amo ni siya ang Epiphany o kon Feast of Epiphany o kon Three Kings. Three Kings Day, mga kabombo, no? Labi na gid sa Western Christianity o kung pwede man, ini matawag nga Theophany sa Eastern Christianity. Isa ini, mga kabombo, ka Christian feast day that celebrates the revelation, no, amo na yung ginatawag nga Theophany, no? The revelation of God incarnate as Jesus Christ. Sa bahin sang Western Christianity, ang ini nga kafiestahan ang naga-commemorate, mga kabombo, no, principally sang pagbisita, no, sang tatlo ka mga mago sa Christ Jesus. And thus, Jesus Christ's physical manifestation to the Gentiles. Ini kung kaisa ginatawag nga Three Kings Day, no? Kay amo giniyang ang iya sini original nga pagtawaga Feast of the Epiphany, no, or the Three Kings Day, and in some traditions celebrated as Little Christmas. Isa subong pwede pataya ka pa katinamyawanay sang Merry Christmas, mga kabombo, kay until January 6, no? Base sa aton sini nga namatan traditionally, mga kabombo. Moreover, the Feast of the Epiphany in some denominations also initiates the liturgical season of Epiphany Tide, mga kabombo, no? So sa tagsa nga mag-abot ang karon nga petsa Enero 6, ginaselebrar sa bugos na kalibutan, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano Katoliko ang Feast of the Epiphany of our Lord
Jesus Christ, no? Traditionally, sa nasiling na naton, tag sa petsa sa isang Enero, ginahiwat ang karon nga selebrasyon nga ginatawag man Three Kings sa nasiling ko na gani, no? Apang mayara mga pungsod nga nagasaylo sang kafiestahan sa iban nga petsa, no, sang karon nga bulan. Humalin petsa 2, tubtob sa petsa 8 sang Enero, no? Either hindi isiling sa January 6 ged, kundi pwede man January 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, no? Ang Epiphany isa ini ka Christian feast day nga nagaselebra sang Revelation. So nasiling ko na gani, no? Sang God the Son bila isa ka tawo pinaagi sa kay Hesukristo kag ang pagbisita sang biblical Magi, no? The three Magi's ukon sang tatlo kahari, no? The three kings ukon ginatawag man ini sila sa Bible, no? Ara gina sila ya the three wise men. Dati nakilala ta ni sila na sanday Melchor, Gaspar, and Balthazar, no? Bisita sila, gintultol nila si Jesus Christ, no? Ang bagong bunag nga si Jesus, nga ang lapsag nga si Jesus nga nabutang pa sa pasungan, mga kabombo, no? Sa aton nga mga Filipinos, for us many Filipinos, today's Feast of the Three Kings marks the end of the long Christmas celebration in the country, in our country. Amo nang rason nga sa subong gani, no, ang aton siniya nga mga Christmas decors sa sulod sang balay kung sa diin man makabati pat kita gihapon sa mga Christmas carols sa mga malls, may mga Christmas decors sa gihapon bisan naka-ano na kita, no, celebrate na kita sa aton sini nga New Year is because nga amo ni kita nga mga Filipinos, especially sa mga Roman Catholic devotees, no, ginapatihan iniya nga January 6 is the last day of the Christmas season. That is why subong nga adlaw, hasta na lang subong nga adlaw ang aton siniiya nga mga Christmas tree sa sulod sang balay after January 6 na anda na naton ginapangkakasa nato, no? Ay amo ni ang last day ang the Feast of the Epiphany or the Three Kings, mga kabombo. Marks the end of long Christmas celebration in our country, the Philippines. Pero liturgically, mga kabombo, no, sa Simbahan Romano Katoliko, ang joyous season ngani ang officially nga nagatapos sa next Sunday sa January 11, no? Next Sunday yet, January 11, on the Feast of the Baptism of the Lord. Amo paginaya, no? Sa bahin sang liturgical nga pagsulundan, mga kabombo, ang karon nga joyous season, ang Christmas season, of course, maga-end pa until January 11, mga kabombo. Sa Feast of the Baptism of the Lord. Kaya pwede man ini matawag, no, ang Feast of the Epiphany, pwede ini siya matawag bilang Baptism of Jesus, Three Kings Day, ginatawag man ni gani nga Denha or Little Christmas or Theophany or Timkat or Reyes, mga kabombo. Dia de los Reyes, no? Ginaobserbar ini sa tanan nga mga Kristiyano sa bugos nga kalibutan. Syempre may pila ka mga kung wala lang subong kung wala lang subong pandemic, tinaanda na nga may mga church service. Although siguro tagjutay lang ang makasulod, no? Church service, may mga sa iba na pungsod, may mga winter swimming sila, no? May chalking the door, amo ni ang ila siniiya nga mga nangin tradisyon, no? Kag house blessings, may ginahiwat man nga mga pag-blessing sa mga puloy-an, kag may ara man nga star singing, mga kabombo. So ang significant gid sang significance sang sini nga adlaw sa bahin sa Eastern Christianity, amo ni ang pag-commemorate, no, pagdumdum sang baptism of Jesus. Amo ni siya sa Eastern Christianity. Pero sa Western Christianity,
amo ini ang commemoration naman sang adoration of the three Magi's, okay? Sang three kings or sa mga tatlo ka wise men. Di kita na bilong kita sa Western Christianity. That is why today is three kings, no? Kag amo ni ang subordinate nga mga commemorations, ang baptism of Jesus kag ang wedding at Cana. So sa Gregorian calendar, subong ginaya na tuon, January 6, no? Pero ang Gregorian calendar sa Julian calendar, mga kabombo, January 19 naman niya na tuon ang karon nga selebrasyon. Or the second Sunday after Christmas sa mga kapungsuran kung sa diin wala sila iya sa ginatawag nga holiday of obligation no sa bahin sa mga Roman Catholic churches. So annually ginahiwat gid ini mga kabombo ang ining ginadumdum naton ang Feast of the Epiphany. Dumduman ta mga kabombo ang iya sini iyang ambahanon bala no. Dumduman ninyo kung pwede pa kita diriya maka patukar sa mga ambahanon pero hindi na pero may ara na siya nga ambahanon nga we three kings of Orient are bearing gifts we traverse afar field and fountain moor and mountain following yonder star. Oh, star of wonder, star of light, star with royal beauty bright. Westward. Amo man mga ambahanon na siya mga kabombo no kag in fact sa aton sini mga features ng una ano tagid ni no himo tagid ni nga background ang we three kings no. Frankincense to offer have I, incense on a deity nigh, prayer and praising voices raising, worshiping God on high. Myrrh is mine, its bitter perfume, breathes a life of gathering bloom. Ang ano sang three kings, no? Frankincense, myrrh, and gold, mga kabombo. Amo to ila siniya nga gin-offer, kag may signifikante ina nga mga simbolo, no? Ang offerings sang three Magi's. In fact, ara ginaiya, biblical ginaiya, mga kabombo. Dugay-dugay sa aton siniya nga kahapon lamang Bible verse no sa aton siniya nga pagbasa sa balaan kasulatan sa Dios amo nang aton siniiga share mga kabombo. So today sa gihapon happy three kings no sa mga sa Western Christianity sa gihapon niya gina-commemorate subong adlaw. In fact, diri sa Pilipinas may ara sang pila ka mga practices no nga naanda na iya no although nga ti affected sa ginatuwag nga pandemic pero diri sa Pilipinas may mga lugar nga nagapatigayon sa gihapon sa sini nga selebrasyon ng iba niya nagasakay sa kabayo ang tatlo ka mga hari no ang tatlo ka mga wise men mangin alamon kag ang mga magi sa ginatuwag mga kabombo nagasakay na sila sa kabayo kag nagapanghatag sila sang nagapanghaboy sila sa dalan sa mga coins no mga kwarta bilang kabahin sa gihapon sa selebrasyon ang subong adlaw every 6th of January sa gihapon ang Three Kings Day or Feast of the Epiphany. So sa gihapon mga kabombo ha, last day to greet you Merry Christmas para sa aton tanan-tanan kay buwas wala na. Last day. Nahimos nyo na ang ready na kamong himuson ang aton siniiya nga mga Christmas decors nga nagpatahom, naghatag espiritu sa aton despite of the pandemic. Ready na kamo nga panghimuson ina ibutang naman sa God taguon kay next year naman no i-display ang aton sini nga mga Christmas symbols mga kabombo. Sa kay Zoraida B. Nieves Falorina, good afternoon, Miss Jazz. Stay safe. God bless you. Likewise sa imo, Zoraida. Si Rizalde Alunan,
Happy New Year, Miss Jazz. Ari lang kami diri pamati sa imong program. Kahapon lamang, malipay naman ang akon apo nga makita naman kaniya sa FB. Sino ang apo mo? No, Rizaldi Alunan. Salamat gid no. Sa imo apo, no, God bless you. Kag ara lang da si Lolo Rizaldi ho ah. Margie Tupa Xavier, good afternoon, Miss Jazz. Happy 3 wise men. Yes, happy 3 kings. Sa imo, Margie Tupa Xavier. And Nelly Gonzaga Oliveros. Philippine Standard Time, 54 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Yani na kita sa pinaka-main menu sa aton siniya palatuntunan kahapon lamang. Ang inyong sining mga kasaysayan, ang inyong sining espesyal nga mga naagyan sa kabuhi, rason nga ginsight kita sa Catholic Mass Media Awards bilang aton sining special citation. It's because sang inyo siniya nga mga matahom, nga mga kasaysayan, nga nakuhaan, kag padayon nga ginakuhaan sang leksyon kay inspirasyon sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. No? Ang aton sini nga mga core values bilang mga Pilipino, no, nga makita naton diri sa inyo sinitagsa ka mga sulat diri sa aton palatuntunan nga kahapon lamang. That is why I am still inviting you, no, to please share your true to life stories. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Yari na ang aton siniya nga sulat sa sining nga hapon. So nasiling ko na ang aton sining nga letter sender, nagapakilala lamang sa kay Ava. Si Ava is 29 years old, sang Banwa sang Calatrava. Si Ava ang iya sining nga sulat, yagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Kag ang sulat ni Ava, iyagin suguran pinaagi sa pagpamangkot. Miss Jazz, nagakadapat pa bala ako nga mag-asa? Nagakadapat pa bala ako nga maglaom? Amo ini ang pamangkot ni Ava nga aton karon mahisayran kag aton nga binagbinagon kung bala dapat giman siya nga maghulat, mag-asa, maglaom pa. Ano ang buot silingon ni Ava? Siling ni Ava, siling niya Miss Jazz, gusto ko nga ipaambit, ka ipautwa sa imo ang akong sinikaron niya nga personal dilemma sa gihapon. Tawagan lang ako sa kay Ava. I'm 29 years old, sang Banwa sang Calatrava. May trabaho na ako, Miss Jazz, ugaling sang nagka-pandemic, medyo nagka-problema. Rila ko sili subong sa amon balay, rason man ko nga ang nakasulat ako kay hindi ako masako. Kag ang bombo, amon lamang ang amon siniya nga ginapamatian diri sa amon balay sa Banwa sang Calatrava. Naga-enjoy gid kami, Miss Jazz, sang inyo siniya nga mga programa. Salamat. Nagsulat ako, Miss Jazz, bangod pangayuan ko sang sabata ang akon siniya nga pamangkot kabay pa nga mabuligan mo ako, Miss Jazz, sa akon sinikaron nga personal dilemma. Miss Jazz, high school pa lamang ako, may ara na ako sang boyfriend. Hindi ko lang siya paghingadlan. Ang boyfriend ko, Miss Jazz, taga-diriman sa amon sa Banwa sang Calatrava. So, since high school, first year pa lang, Kuya Miss Jazz, may boyfriend na ko. In fact, nangin issue ina sa akon siniya nga mga ginikanan. Although kay ang mga ginikanan ko, palangga gid ako, Miss Jazz, bangod kay ako man lang nag-iisahanon nila nga bata.
So medyo spoiled brat ako, Miss Jazz, sa akon sining mga ginikanan. Ang akon sining nga amay, nulo negosyo na siya, Miss Jazz. May ara kami sang bloke, kag nagabaligyang akon sining nga amay, Miss Jazz, sang mga uling. Subong man sa mga saging, Miss Jazz, na sari nga mga kasagingan, kay ara man lang sa amon, Miss Jazz, sa likod namon, lapad na da ang amon sini nga kasagingan. So amo ina ang nulo negosyo sa akon sini nga amay. Ang ako naman niya nga iloy, bangod kay ti damo kami saging, nagaluto na siya, Miss Jazz, sang banana Q. Halin sang una, famous kami na diri, Miss Jazz, sang manamit namon iya nga banana Q. Amo ini ang palangitan-an sa akon si maginikanan, sang ini sila, Miss Jazz, ang nag-untat na sa ila sa pagtrabaho. Sa prangka nga sugilano, Miss Jazz, dugay ni sila wala nakaangkon sang bata, kay dugay nila ako, abi, Miss Jazz, ginpangamuyuan kag ginhulat. Rason man nga sa nag-abot ako, Miss Jazz, with all the love and support ara gid. So palangga gid ako sa akon mga ginikanan. So kung ano ang gusto ko, ti amo nang matuman rason man, Miss Jazz, ka first year high school pa lamang ako, sa naglisensya ako nga amo na may boyfriend na ako, ginsabat ko ng boyfriend ang nagapangluyag sa akon. Nakibot ang mga ginikanan ko, Miss Jazz, pero wala sila sang may nahimo. Remind lang nila ang akon siniiya nga boyfriend, kag ako ginistorya ginila, Miss Jazz. Kinahanglan maghalong lang kami, kag kinahanglan kabalo kami sa amon siniiya nga mga limitations. So ako sini nga boyfriend, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, hindi na siya taga diri. Pero bangod sa iya siniiya nga tiya nga ari na diri iya nagkapamilya, nagbakasyon lang siya diri. Pero diri siya nagdugay, diri siya nag-schooling, hasta nga nakatapos kami sa college, kami sa gihapon sa akon sini nga nobyo. So bod silingon, Miss Jazz, wala naman kuya sang may ginapangita nga iban. Gusto ko ang akon sini nga nobyo, amo ang akon sini nga mapamana. That time 25 pa lang kuya, Miss Jazz, gusto ko na yung mamana mo. Ugaling kay nagka-problema kami. Sa edad ko na karon, Miss Jazz, nga 29 anyos, arin ako sa edad nga 29 anyos, Miss Jazz, pero amo ni ang akon sini nga problema. Naglakat ining akon sini nga nobyo. Sang time nga nagatrabaho na kami, Miss Jazz, no? Mga 3 years ago, nagpauli siya sa ila. Hindi na siya taga diri, Miss Jazz, sa province of Negros Occidental. Dito na siya sa Adampi, sa isa ka syudad dito sa Mindanao. Hindi ko lang, Miss Jazz, pag-ihinambit. Nagdesisyon siya nga magpauli, kay ang iya sini nga amay ang nagka-problema. So, bilang bata nga lalaki, gusto niya man nga mabuligan ng iya sining amay, so naglisensya siya sa akon. Para sa akon, Miss Jazz, amuto siya ang pinaka-saddest day of my life. Sa naglisensya ang akon sini iya nga boyfriend, nga mapauli siya dito sa isa ka syudad sa Mindanao. Nag-promise siya sa akon nga mabalik siya kag padayon ng amon sini iya nga communication. So gusto niya nga padayon ng amon sini iya pagsulatay. Kay we still love writings, Miss Jazz, no? Sa prangka nga sugilanon, nanamian kami kay mahilig na siya. Sang nag-classmate kami na sa high school, sang first year, dira kami nagkitanay. Namit ni siya magsulat, kay ti ako man, Miss Jazz, hindi man sa paghakwat sang kaugalingon ko nga bangko. Amo man ang gusto ko, ang magsulat man. So, nag-click kami nga duha. Rason man nga pala sulat kami, Miss Jazz, ang amon sini nga love letters. So, we promised to each other na magsulatay kami sa gihapon, Miss Jazz. Pero, unfortunately, Miss Jazz, sa sulod na karon sang 3 ka tuig, nung ka, na nag-communicate sa akon ang akon sini nga boyfriend. May mga telephone number siya nga ginhatag sa akon. Of course, ang ila sini nga address ginhatag sa akon. Kag ang iya sini nga tiya, unfortunately, Miss Jazz, nga taga diri sa amon, nga nakapamilya na diri sa may Calatrava.
nagtaliwan naman. So amo ni siya kuntaning akon siniya nga pangayuan sang bulig. Iti palangga niya ning iya sini nga hinablos, angkon si boyfriend. Pero ang iyan sini nga mga kabataan man Miss Jazz, nagkadto naman sa abroad. But siningon, kung isipon daw isa na lang diri ang nabilin nga miyembros ng ila sini pamilya, kag wala man diri gani sa Negros. Nagabulo bakasyon man, kay ti may pamilya naman. So wala gid ako Miss Jazz ang kadtuan kag pangayuan sa bulig pamangkutan kung ano na, kag kamusta na ang akon siyang boyfriend. So, amo ini Miss Jazz karon na akon sini iyang personal dilemma kay sa prangka nga sugilanon, may nagapangaluyag subong sa akon. Ang akon sini nga parents nagahambal sa akon nga amat-amaton ko na iya nga kalimtan ang akon sini nga boyfriend. Ti sa prangka nga sugilanon Miss Jazz siya gyapon niya ang ginatibok sa akon sini iyang korason, siya gyapon ang akon sinaluyagan. Kasi nasiling ko na gani Miss Jazz na ano na namon niya na promisa namon sa isa ka isa nga para kami sa isa ka isa kag kung makabalik siya magapakasal na kami. Subong Miss Jazz, I'm 29 years old, I'm still waiting for my boyfriend. Pero hambal sa mga friends ko man na binagin sa akon sini nga iloy kag amay, hindi ka na lang ya maglaom pa kay bisan moderno na karon Miss Jazz ang mga teknolohiya, social media. Ginpangita ko man siya sa Facebook, wala ni isa nga kaangay sa iya sini nga ngalan. Naghalin di siya Miss Jazz, wala pa kami to nga duwa sang hindi kami sa mahilig sa social media. So naghalin di siya, wala kami sang Facebook account, pero nag-open gid ako Miss Jazz para lang gid nga basi pa lang mapangita ko siya, pero wala gid. So, buot silingon Miss Jazz, wala naging kuya communication sa akon si boyfriend. Pero I'm still waiting. Ano nga akong si buhaton Miss Jazz? Nagakadapat pa bala ako nga maghulat? Nagakadapat pa bala ako nga mag-asa nga makabalik siya? Paliw-gatagi ako sang naigay. Ang ini nga gay nga nagapangaluyag karon sa akon, okay man siya, kag ginambalan ako sa mga ginikanan ko, nga boto sila. Kung hatagan ko siya ko sang tsansa, boto sila kay taga-diri, kag ang akong sila parents, they know the family of this guy nga nagapangaluyag sa akon. Pero Miss Jazz, hindi ko ya pwede mapilit ang akong kaugalingon. I'm still hanging on sa akon siniya nga amon promisa sa isa ka isa sa akon si boyfriend. Kag I'm still waiting for him to come back. Paligo tagi ako sang laygay ang tagpadala si Ava, 29 years old, sang Banwa sang Calatrava. Una sa tanan Ava, salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan. No baw, isa naman ka tagipusoon nga nagahulat, no? When we say hulat, pwede man nato mahambal nga hanging, no? Wala ta kabalo Ava kung ano ang rason, no? Giving the benefit of the doubt sa imo sa boyfriend, of course, no? Kay ti nakilala mo na siya, ginpalangga mo siya, may mga plano na kamo nga duwa, nagpromisa kamo sa isa ka isa nga kamugid ang magadayunay. Pero unfortunately, after 3 years, wala gid ni isa ka mensahe or communication ang inyo siniya nga communication utod gid jaya immediately ang asa subong wala gid alang-alang man tuod nga kadtuan mo gidto no personal sa Mindanao nga ang imo siniya nga mga kuntani makabulig sa imo ang tiya niya napatay man to kag ang iya siniya nga pamilya sang tiya mo ti amat-amat naman niya nagkadto sa iban nga lugar. So, suno pa sa imo may isa na lang gid nga nabilin diri nga pwede mo pamangkutan o galing kay ti wala man diri nagakadto man sa nangin pamilya na sini kay ti pamilyado naman amo na lang ni imo siniya pag-asa paglaom Ava no nga base siya ni ang nakaibalo no kun anong natabo no I'm not saying Ava ha pero wala ta kabalo base may natabo along the way no sa imo sini nga boyfriend ko nga ang
do ka anuman, do ka imposible man nga hindi gid siya magpakig-communicate sa imo with all those promises niya sa imo nga ti may plano na kamo nga kon bisan ano pa matabo no sa gihapon magasulatay kamo. Kag I'm sure nagasulat gid ikaw sa iya pero wala gid no, wala gid reading between the lines, wala gid sang communication from him. So Ava, there's something wrong. It's either no ako ginabutang ko lang sa imo no both sides of the coins. It's either na nakapangita to siya sa iban kag nalimtan ka na niya or no, wala ta man ginapangayo basi may natabo sa iya along the way no, wala ta kabalo kay do ka imposible man kung nga pananggaanay ka mo sa isa ka isa dapat na may communication gid no. Ava, just wait for that particular isa na lang gid ka paryente no sa imo sin iya nga nobyo basi pa lang nakaibalo siya suno pa sa imo nagabulo bakasyon man lang sa iban meaning pwede na siya makabalik pa ya sa inyo dira sa Calatrava pwede mo na siya mapamangkutan no gin-exhaust mo na ang tanan nimo nga pamaagi nag-open ka na sang social media sa Facebook wala etc with tanan nga mga communications o siguro cellphone o telephone numbers etc wala gid ano ang natabo. So Ava, para sa ako no insakto man ang hambal sang ginikanan mo nga learn to forget your boyfriend no kay gahulat ka sa wala no hanging ka Ava. 3 years is enough no kadugay na kun sa tutuod lang Ava no kun ugaling kay ginaano na dinato ng imo sining feelings no suno pa sa imo naluyag ka sa gihapon kag nagalaom ka sa gihapon nga balikan ka sa imo sining boyfriend no pero wala sang kasiguraduhan kung bala magabalik pa siya Ava no. So why not take this chance no nga amat-amaton mo ang imo kaugalingon. May nagapangloyag sa imo although nga hindi man manami kay may commitment ka although wala pa man kamoy nakasal may commitment ka sa boyfriend mo nga bisan ano pa matabo no kamo sa gihapon o galing kay wala na no wala na sang dapat both parties mo no wala na sang isa but silingon ikaw na lang gid ikaw ang nagaasa ikaw ang nagahulat as if nagahulat ka sa wala. 3 years para sa akon Avaya dugay na kadugay na sina nga paghulat. So it's up to you as always no akon sini katapusan niya nga pag hatag sa imo sang laygay pangamuyuy ako ya nagapati Ava nga kon ang aton sini nga mahal nga makaako because he sees, he knows everything and he feels you no. I'm sure ginapangamuyuan mo man pero ipangamuyuan mo gid ni kon ano ang imo si mga desisyon kon bala it's time for you to teach yourself to forget your boyfriend nga in 3 years wala na gid siya wala na gid nagaparamdam wala na gid sang communication. So Ava ara na sa imo i-weigh mo lang ang tanan-tanan no insakto na mga ginikanan mo you're getting older no you know you're 29 biologically kinanglan niya mag-decide ka na kung gusto mo gid magtukod man sa imo sin pamilya. So Ava, don't forget to pray and samtang nga nagaano ikaw nagahulat ikaw sang nagaisahano na nga paryente sa imo sini nga boyfriend nga basi pa lang amo na ang makasabat sa imo sini nga dako nga palamang kutanon kung kamusta na buhi pa bala o kon wala namang ginapangayo sanasining ko na basi eventually may natabo sa iya. Ava, don't forget sa gihapon padayon ang aton si pagpangabuhi. So pangamuyuy kay God knows kabalugid ang Ginoo kon ano ang maayo para sa imo. Bala for you to wait or for you to move on no kag kalimtan mo na ang imo si boyfriend.
Salamat kid Ava sa imo si matahong mga kasaysayan. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. Kung kamo may ba sa kasaysayan kaangay sining true to life story ni Ava, 29 years old sang Calatrava. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Basi Ava, sunod pa di sa isaw, basi kuno nga matigulang ka lang sa sagay, maabot ang punto nga tigulang ka na, mamarasmasan mo nga tigulang ka na, pero sa gihapon nagapabilin ikaw nga nagahulat sa wala. Salamat kid Ava. Antes man sa tanan, ari aneng aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. May pila kita diri ka mga mensahe. I hope. By the way, good afternoon sa imo. Dayan Manalo, hello, happy Three Kings, Dayan. Si Margie Tupa Xavier, good afternoon, Miss Jess. Happy Three Kings, happy Three Wise Men. So, since we're talking about Three Kings, mga kabombo, sa nasiling ko na, it's biblical. No? Ara ginae sa balaan kasulatan sa Diyos, bo silingon hindi niya himo-himo, kay ara ina sa aton siniyang Holy Bible. No? Ang Bible story sang Three Wise Men, no? Or sa subong ginakabig ini nga Feast of the Epiphany, ara na dira Bombo Antonino, may ara kita dira sa mga ipakita. Ang ginatuwag bala nga Magi, no? The Magi visit the Messiah. Ara gininay na pagkit sa libro ni Mateo Kapitulo 2, versikulo 1, tubtob 15. No? Sa New Testament, sa Book of Matthew, chapter 2, verses 1 to 15, ara ginaiya nakapagkit. Subod silingon niya ang three wise men, ang three kings or three magi siya. Tudtuod gina na nagbisita sila sa aton sininga Lord and Savior Jesus Christ. Ang nabunag siya diri sa kalibutan. No? The Magi visit the Messiah. Ara ginaiya nakapagkit dira. After Jesus was born in Bethlehem, in Judea, during the time of King Herod, Magi from the east came to Jerusalem and asked, "Where is the one who has been born King of the Jews? We saw his star when it rose and have come to worship him." When King Herod heard this, he was disturbed, and all Jerusalem with him, when he had called together all the people's chief priests and teachers of the law. He asked them where the Messiah was to be born. "In Bethlehem in Judea," they replied, "for this is what the prophet has written. But you, Bethlehem, in the land of Judah, are by no means least among the rulers of Judah. For out of you will come a ruler who will shepherd my people, Israel." So then Herod called the Magi secretly and found out from them the exact time the star had appeared. He sent them to Bethlehem and said, "Go and search carefully for the child, and as soon as you find him, report to me, so that I too may go and worship him." And so on and so forth, the story, the Bible story of the three Magi's who visited the baby Jesus. Ara gininaya, no? So kabay pa. Nakatag ini sa aton sa inspirasyon sa gihapon ang Spirit of Christmas nga may ara kitaya sang pagdalaganan nga Lord and Savior. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. Ini sa gihapon ninyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!